Ginapahayag depektibo nga aganan flyover sa Pavia. Target matapos sa 2026 suno sa DPWH6. Sangguniang bayan sa Pavia, magahingo sa investigasyon kag dugang nga pondo para sa proyekto. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Sa sesyon sang Sangguniang Bayan sang Pavia kaina sang aga, ginpaklaro sa mga SB members sa Assistant Regional Director sang DPWH6 nga si Engineer Jose Al Fruto kung ano ang status sang aga ng flyover. Sabat ni Fruto, target sang ahensya nga matapos ang konstruksyon sang flyover sa tuig 2026. Apang wala pa inis ang kasiguraduhan, bangod may kinahanglanon pa nga 285 million pesos para sa jet grouting kag road widening sa lugar. Granting that the funds will be available by next year under the 2026 and we can start already early procurement and we can start the actual construction by historically February or March. Historically of 2026. Kung may budget. Because it's available at the end of the year, publication and everything, that the actual cash or the budget that can already be utilized historically is February or March. Tatlo pa lang sa 23 kahaligi ang may pondo sa jet grouting. Ini ang Pier 6, 7 kag 8. Bangod sini, plano sang Sangguniang Bayan nga magsumiter sang resolution sa Senate Blue Ribbon Committee agud ipanawagan nga investigaran ang proyekto. Agud may manabat sa kapalpakan lakip na sa ungka flyover. Magahinyo man ang mga ini sa national government nga pondohan ang pagpatapos ng aga ng flyover. Nga appeal nga at least mabudgetan para matapos. Pagkatapos, kag makasuhan gid. Antod sinong makasuhan gid ni kun nga mo ni natabo. San duwa ta gid not only isa no. Duwa gid ka flyover ungka kag aganan gid no. Sa subong yara pa lang sa 81% ang completion rate sang aga ng flyover suno sa DPWH. Apang kunlang taon ang proyekto, matalupangdan nga tuman pa kadamo sang kulang sini. Temporaryo nga ginpauntat ang proyekto sang DPWH6 sang 2022 matapos inyang ginsuguran sang tuig 2019. Nadiskubrihan sadto nga wala nagasanto ang data sa seismic test nga ginpatigayon sang DPWH6 kag sang consultant sini nga UTCP. Pananglitan nga makalusot ang 285 million pesos nga dugang nga pondo para sa proyekto. Ang budget sini ang magasaka na sa masobra 1 billion pesos. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.